Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sara makay malanto sa Kika Channel 11 sa Kabagalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Mga 1 milyon ka pesos kabalon sa mga nasunog nga mga butang sa isa ka eskwelahan sa Bansilingan sa Bacolod City. Mga punong barangay, nagapangabay kag Congressman Greg Sataya nga magpabilin sa Grupo Progreso. Zumba instructor nakuhaan sa may kapin sa 1 milyon ka pesos nga balor sang shabu. Bagyo nga Kiko nagabaskog samtang nagapalapit sa Pilipinas. Kag sa Good Vibes, baby sharks spotted sa Danhugan Island. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Bagyo Kiko nagakusog samtang nagapalapit sa Pilipinas. Bagyo Julina, yara na sa Batangas. Balik na sa normal ang biyahe sa mga motorbangka halin sa Cadiz kag Sagay City padulong sa Cebu. Bagyo nga Julina ang yara na sa karon sa Batangas kag nagapadulong sa Cavite. Sa buwas ginapaabot nga makagwa na ini sa landmass sang Pilipinas. Huwebes ang gabi o kun Biyernes ang kaagahon ginapaabot nga nakagwa na si Julina sa Philippine Area of Responsibility. Samtang si Bagyo Kiko naman ginapaabot nga mag-igo sa Northern Luzon. Ginapaabot nga mahimo magadala ini sang warning signal sa pila ka mga areas sa Northern Luzon karon sa gabi o kun buwas sa aga. Sa number 9, may 5 tanan ka mga lugar nga ginatanyagan para patukuran sang Bacolod City General Hospital. Ang ini nga mga lugar ang yara sa Vista Alegre, Felisa, Alihis Pahanukoy, Bata kag ang isa ang wala pa mahingadlan kung sa diin. Ineging kumpirma ni Bacolod Congressman Greg Sataya. Hindi niya man mahingadlan ang tag-iya sang sini nga mga lugar nga ginatanyag kay wala sang permiso gikan sa mga tag-iya. Dugang pa ni Sataya nga si House Speaker Lord Alan Velasco ang nagpasalig nga maghatag sang dugang nga pondo para sa construction sa Bacolod General Hospital. Si Senador Juan Miguel Zubiri naman nagpasalig sang 200 million pesos nga dugang nga pondo para diri. Sanay Zubiri sa Senate kag Sataya sa Kongreso ang mga authors ng Republic Act 11564 o kun ang laing nga nagamando sa tal sa Bacolod. Sa number 8, panibag-o nga kaso sang Delta, Alpha kag Theta variant na record sa Negros Oriental. Padayon sa karon ng pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa Negros Oriental. 199 ka kaso nga nadugang kahapon sa probinsya. Lakip na diri ang panibag-o nga kaso sang mas makalalaton nga Delta, Alpha kag Theta o kun P3 variant. Sunod kay Dr. Leland Estacion, commander sa nga Provincial IATF, ang bag-o nga Delta case ang isa ka returning overseas Filipino nga yara karon sa Valle Hermoso. Naka-recover naman ini sa karon sunod kay Estacion. Pero sila ang sa gihapon magapatigayon sang contact tracing. Ang bag-o nga kaso sang Alpha variant naman sunod kay Estasyon ang yara sa Dawin kag sa Manhuyod kag Bayawan City naman ang duha ka bag-o nga kaso sang P3 variant. Nagdangat na sa 613 ang active cases sa probinsya. Samtang ang Negros Occidental ang may 68 naman ka bag-o nga COVID-19 cases kahapon kag 73 ang sa Bacolod. 1,284 ang active cases sa Negros Occidental kag 1,020 naman sa Bacolod. Number 7, Zumba instructor nakuhaan sa masobra sa 1 milyon ka pesos nga balor sang shabu. Arestado ang isa ka Zumba instructor matapos makuhaan sang 150 grams ka ginapatian shabu sa buy-bust operation sa Purok Gonzaga, Barangay Takuling sa Bacolod sang kagabi. Ang subject sa buy-bust mo si Arjun Ramos kasuno sa pulis, nagaserbe man bilang budigero o kun nagabantay sang supply sang shabu kag nagabaligya man siya.
Ginabulubanta nga nagabalor sang 1,025,000 pesos ang iligal nga droga nga nakuha sa kay Ramos. Sunod sa kay Police Captain John Christopher Masangkay, hepe sa Police Station 5, wala man sang record kag wala sila sa kung wala sa watch list si Ramos o galing sa mismo ang gintudlo sang ila sadto nga nadakop sa buy-bust operation bilang source kabangdanan kun nga ilagin subject siya sa operation. Detained sa karon si Ramos kag kaso nga paglapas sa RA 9165 ang ipasaka batok sa iya. Sa number 6, Nokpo nagalantaw nga ang tanan nga katapos ang Negros Occidental Police ang mabakunahan sini nga bulan. Sama sobra 2,000 nga uniformed kag non-uniformed personnel sa Negros Occidental Police Provincial Office, 142 na lang ang nabilin sa karon nga wala pa nabakunahan batok sa COVID-19. Pero sunod sa PIO sang Nokpo, Police Lieutenant Abigail Donasco, mahimo mabakunahan naman ang tanan nga kapulisan antes magtakop ang bulan. Sila nagbaton sang abiso sunod kay Donasco gikan sa Regional Headquarters nga kumpletohon na ang pagbakuna sa kapulisan subong nga bulan. Pero gindugang man ni Donasco nga magadepende ini sa gihapon sa LGU kung sa probinsya kung may mapain pa nga bakuna para sa mga pulis. 2,120 ka mga personnel sa Nokpo ang nabakunahan. Samtang mayara sa karon sang 4 ka active COVID-19 cases ang Nokpo. 3 diri ang nakabato na sang bakuna. 215 ang total cases ang Nokpo kag 209 ang naka-recover na. Sa number 5, balik na sa normal ang operations ng Information and Promotion Section sa Negros Occidental matapos magnegatibo sa COVID-19 ang 11 ka mga empleyado sini. Kahapon temporaryo nga ginsira ang talatapan matapos ginswab ang mga empleyado kasunod sa pagpositibo sa COVID-19 sang isa nila kakaupod. Samtang may isa pagid ka staff sa Provincial Accounting Office ang nagpositibo sa COVID-19. Wala labot sa damlag pa, duha nga gin-report nga nagpositibo. May 5 sa karon ka empleyado sa Kapitolyo ang nagpositibo sa COVID-19. Sunod kay Provincial Administrator Refrando Diaz, pagalimitahan ang pagtabok-tabok sa mga empleyado sa nagkalain-lain nga mga department kasubong man ang pagtililipon. Sa number 4, paday ng pagsaka sang active COVID-19 cases ang Negros Occidental. Maka-alarma suno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson kung wala sang may ginahimo para diri. Ginasulit sang gobernador ang importansya sang pagsunod sang minimum health protocols kasubong sang paggamit sang mask, physical distancing kag hand washing. Ipaiway man sunod sa iya ang mga pagtililipon. Yara karon sa 1,284 ang active cases ng Negros Occidental sa report sang Provincial Incident Management Team as of September 7. Sa monitoring sang probinsya sunod kay Lacson, nagadangat na sa 3-digit ang bag-o nga mga kaso sa matag adlaw. Sa datos kahapon, okupado na ang COVID-19 designated beds sa Valladolid District Hospital, kag 80% naman sa COVID-19 designated hospital sa Cadiz ang okupado. Nagalaom ang gobernador nga kuntani hindi na magdangat pa sa masobra sadto anay 2,000 ang active cases sa Negros Occidental. Should be alarmed if we don't do anything about it. Meaning to say, if we don't do our share, the instructions really still the same, no? Lain-lain man ang mga LGUs ang nagpakita sa increase, no? So there's no one specific
malaki. No, spread out na siya. Sometimes, you find one LGU at the top. In other days, wala naman. Kari naman siya sa dalo. So it's spread all over the province. Sa number 3, iga-finalize ang Love Negros ang linyada sa ilang partido. Isa kapag sinapul sa mga lideres kag mga alkalde ang natalana. Sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson sang Love Negros sa provincial level halos na plastar na. Bagluwas na lamang sa 5th District. Ginapabot ang mga desisyon ni Board Member Tinto Bascon ini kung bala magapa-re-elect siya o kung magapapili bilang alkalde sa Himamaylan City. Kung magpapili man si Bascon bilang mayor sa Himamaylan, iya nga bungguon si Mayor Raymond Tongson nga katapos ang Unega. Hindi pa makasiling si Lacson kung manginso na libre ini kung madayon gidman ang bungguan na isang duha. Magapangita naman siyang ibulo sa pagka-board member kung matigayon si Bascon sa mayoralty race. Halos tarang niya congressman naman ang magapa-re-elect magluwas sa 6th District bangod magapapili liwat si Mercedes Alvarez. Iya nga talusan ang iya nga amay nga si Congressman Hinaro Alvarez. Kag sa 2nd District naman liwat magapapili si Alfredo Marañon III para sa Kongreso. Sunod kay Lacson, may mga 18 tubtub 19 ka mga alkalde sa probinsya ang yara sa Love Negros. Nagporma sang alliance ang Love Negros kag Unega damlag pa. As far as the province is concerned, of course the governor, vice governor, and all incumbent board members, except sa 5th district na lang, no? We still don't know what the decision of board member Tito Pascon is. Kung madlagan siya, Gob, ma-zona libre ang Himamaylan? We have not reached that decision yet because we really want to wait for his decision, board member Tito's decision. We will only react or act accordingly, no, after he makes the decision. In behalf of the city government of Silay, together with all Silaynots, I would like to take this opportunity to congratulate the Digicast Negros as you celebrate your first year anniversary. We rejoice with you on this momentous occasion. In just a span of 1 year, you have drawn more than 80,000 followers on your social media platform and reached over 4 million views on your Facebook page. Padayon sa pagserbisyo, padayon ang pang-asenso. Asenso Silay, asenso sang Panimalay. Thank you and God bless. Sa number 2, mga punong barangay sa Bacolod ang nagahinyo kay Bacolod Congressman Greg Gasataya nga magpabilin sa Grupo Progreso. Luyag sang mga punong barangay nga katapos ang Grupo Progreso nga magpabilin ang maayo nga panghimanwa paagiman sa kooperasyon sa mga lideres ng syudad. Gani sunod sa kay punong barangay Rodolfo Pico sang barangay Mansilingan sa isa ka pagtililipon sa nagligad nga semana, sila naghimo sang manifesto agud ayuon si Congressman Greg Gasataya nga magpabilin sa partido. Hindi man abi malipod ang ila kahangawa sa posible pagbiya sang kongresista
lista sa grupo para magsuporta sa kay Albi Benitez. Isa si Pico sa mga punong barangay nga nagpirma sa manifesto upod sa 53 pa ka mga kapitanes. May pila pa ka mga punong barangay nga nagpirma pero nag-ayo nga hindi lang mahingadlan. Gintinghuan naman sang Digicast Negros nga makuha ang pahayag ni Gasataya pero wala pa siya makasabat kag makahatag sang komento tuhoy sa manifesto nga karon hindi naluyag ipagwa pa sa mga punong barangay. Kami mga punong barangays daw nakahangawa no tungod si matulog na balita nga si Congreg masaylo no sang kwan-abi no tindog yan no nga mangguwa siya sa GP. Kami nga po mga punong barangays na nagtipon kami no. Hindi maligar nga si Congreg may nahatag man nga mga projects no substantial projects sa mga barangays even diri sa barangay Mansilingan kaya mo ila nga ang punong barangays kay nakita nga sang panahon nga maayo ang team up no ni Congreg, ni Mayor kag ni Vice Elcid maayo ang lakat no sang liderato sa siyudad sang Bacolod. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. School building sa sulod sa Mansilingan Agro-Industrial High School ang nasunog sa kagabi. Ginabulubanta nga may kapinsa 1 milyon ka pesos ang halit sang kalayo. Gani pamunuan sang eskwelahan nagapangayo sang bulig. May report si Nico Delfin. Wala na masalbar ang mga school supplies kag equipment sa masunog ang stockroom kag library sa Mansilingan Agro-Industrial High School sa Bacolod pasado alas 11 sa Martes sang gabi. Kabahin sa ginlamon sang kalayo ang ginatos nga rim sang bond paper nga pagagamiton kun tani sa pagbukas sang klase. Ini ko na diho o kasupa. Ini ko na sa stockroom ni mga balti para module. Dugang diring mga libro kag laboratory equipment nga wala masalbar sa sunog. Ang opening of classes na sa Lunes kag akon mga teachers naga pang-print na sang modules nila. Ang amon gid bond paper. Damo-damo kami nga mga 400 reams of bond papers nga ready na tani nga gamiton sa mga teachers. Supposed to be ipanghatag sining adlaw. So wala kay ngabot na siya dala siya sa sunog. Kaina, giningagaw sang pamunuan sang eskwelahan nga mabutangan sang baral ang atubang sang nasunog nga school building nga among alagyan sa mga ginikanan nga nagakuha sang module sang ila kabataan. Nagahinyo man karon sang bulig si School Principal Michael de Venegracia agud bisan paano maisla na mga nasunog nga 400 reams ang bond paper nga para kuntani sa mga module sang estudyante. Ang mga science equipment di gina namon mapunan, iti DepEd na siya. Ang mga bond papers ti kun si sinoda may mga buluanon nga pagipusoon mataatag sa amon bond papers because it's already brigada eskwela manamon nga program nag-accept man kami mga donations no kun may ara kamo da tagipusoon mag-donate. Sa pagpang-usisa sa Bureau of Fire Protection nagsugod ang sunog sa stockroom. Hindi pa mapatod kung electrical in nature ang ginalinan sang sunog. Ginabulubanta nagalabot sa 1 milyon ka pesos ang halit nga natuga sang kalayo. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, may mga baby sharks nga nasiplatan sa Danhugan Island, sakop sang banwa sang Kawayan. Patimaan nga healthy ang coral reef sa among nga marine reserve. May report si Romeo Subaldo. Sa video nga kuha ni Ann Fontanilla, isa ka guest sa Danhugan Island, makita ang mga juvenile blacktip shark sa baybayon sa isla nga nahamtang sa barangay Bulata sa Banwasan, Kawayan. Sunod kay Dave Albaw, ang Executive Director ng Philippine Reef and Rainforest Conservation Foundation Incorporated, nga mo ang nagapangapin sa isla. Isa ini kapatimaan nga naging madinalag-on ang ilapalayon nga paghalong sa baybayon kag dunang manggad. Ang coral reef nga nagapalibot sa Danhugan ang nagaserbi nga spawning ground sa sini nga mga species ng shark. Dili sila nagatiner antes magkadto sa mas madalom nga bahin sa baybayon. Ang blacktip reef sharks kay gina sila tumingin na tawag na sila nga loyal sila bala sa lugar kundi sila nabata. So harap nila sila sa higad, sa nabaw. Kay syempre juveniles pa sila. So before sila go out sa open sea or sa mas dalom na lugar sa reef, sila naga-feed sa lapit lang kita lang sa tupad mo sa baybay.
Mga binulan sang Mayo tubtob Setyembre sa kada tuig ang mga breeding season sang sini nga mga species ng shark. Black tip ang tawag sini bangod sang itom nga tip nga makita sa ila sini nga fin. Kung may mga tawo nahadlok ini sila kag nagapinalagyo, ining opposite sa pagpati sang kadamaan nga ang mga shark nagapang-atake sang tawo. Adult. I think this is sub-adult or adult. They can grow as big as, I guess, a person. Pero usually around 1 meter, man lang, 1.5 meter. Nabalaan kong size. But they're very scared of humans. Kulbaan sila sa tao. Okay. Pagkato ka sa tubig, pisik ka da, malagyo na sila tanan. So, they're the top predators sa shallow reef ecosystem. Lagit na sila sa babaw, kaya ang ginakaon nila amo ng mga isda, no? Pero wala din sa ato, sa ila, ang mga bungog ang tao ka doon nila. Iniman ang isa sa mga advocacy sang PRRCFI. Ang pagpaintsindi sa mga tao nga hindi sila dapat nga kahadlukan. Nalipay pa sila gani nga may makita diri nga mga juvenile sharks sa kada tuig kay patimaan ini nga healthy ang reefs ang isla kag para sa PRRCFI nga naging madinalag-on sila sa sulod sang 27 na katuig sa pagpangapin sa baybayon. Happy kami sa sharks because para sa amon niya isa na siya kasimbolo nga after 27 years of conservation sang Philippine Reef and Rainforest Conservation Foundation dira sa Danhugan sa Kawayan, makita mo nga ang ecosystem ga thrive, natural na yan, dapat hindi tayo makibot ni sharks pero syempre because of development and other fisheries practices kakaubos mo na sila, kakadalahin ni sila kung may lambat nga. Dugang pa niya, importante ang mga bagis kay kung wala ini sila, magatuga ini sang imbalance sa ilang ecosystem. Ang masubo lang kuno kung kisa kay makita pa ini nga ginabaligya sa mga merkado. Gani panawagan nila sa mga local government units nga kung tani mabuligan sila sa pagpahibalo sa mga pumuluyo nga hindi dapat pagdakpon kag ihawon ang mga bagis. May mga sahay sa bagis nga illegal ang pagdakop. Barb, nanungunan ko kaya wala ko nakitaan pagka doon mo sa Danhugan ng mga baby shark. Amo gaya tayo pamangkot ko simut, kumusta ang mga baby shark paglakat? Pero ito sa gipaliguan naman nga area kung di ito naghayta, dito na to siya kuno usually nagkakato na mga juvenile sharks ang tawag nila. May bali naman, bali for a certain season lang ang makita daw or regularly makita mo na? From May to September kuno Barb, within that span of time dira gakadto-kadto ang mga juvenile shark, ang mga bagong bata dira panago. Pati mo na sila gastay ha. Wala sila gastay. Dahil ako, dili ko mastay. Gatabok-tabok sila. For isa na sa mga ginakatuan nila. Kapag kita papagkaon. Ba't hindi tawo ang ginakaon nila ha? Correct. May bayaging klaro mo na. Kaya ako, hindi ahin ko lulbaan. Pero may gusto lang ako nung unuso natin nga mabaka shark na pangkaon tao. Hindi sila hadlok sila sa tao. Makita nila may kapisik sa tubig. Kapinilagyo man sila sa zona. Pero kanami, good news. Healthy pa. Yes. Hangin ang part. Na-preserve gid nato ng aton dira nga marine reserve. Kaagang po mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imong nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Parahin kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas ako naman si Romeo Subaldo mayong hapon.